Mayor Janet Trenya sa kapanamyaw sang malipayon nga Pasko sa tagsa ka pamilyang Ilonggo. Balik sa normal ang selebrasyon sang Pasko sa syudad sang Iloilo. Halos puno ng mga plaza kag mga simbahan para sa nagkalain-lain nga aktibidad. Para kay Mayor Janet Trenyas, matapos ang 2 ka tuig nga pandemya, tiuna para mabalik ang matuod nga espiritu sang Pasko. Inaamo ang pagsaulog kaupo ng mga pamilya kag mga pinalangga sa kabuhi. Nagkalain-lain man ang pamaagi sang selebrasyon, importante suno sa alkalde nga puno sang pagpalangga ang tagapusuon. The most beautiful time of the year has finally come. May your celebration of the birth of Jesus be filled with warmth, joy, and love from family and friends. Gani sa nabilin nga inadlaw antes ang Pasko, nagapanamyaw gid ang amay sang syudad sa tagsa ka pamilyang Ilonggo nga mangin madinuagon ang selebrasyon. Anuman kasimple ang pagsaulog, importante suno kay Trenyas nga kaupod ang pamilya, mga abyan ka mga individual nga importante sa inyo. Christmas celebration in Iloilo has always been warm, focused on the love of family and friends, and giving honor and meaning to the birth of our Savior, Jesus Christ. Mga pinalangga ako nga mga Ilonggo, tani mangin madinoagon ang inyo pagsaulog sa Pasko. Merry Christmas to one and all. Handom ni Mayor Trenyas ang kauswagan sa tagsa ka mga Ilonggo, ilabi pa nga ang syudad ang nagapadayon sa pag-uswag. Gabay nga maghatag sa inspirasyon ang selebrasyon sang Pasko para sa tanan nga mga Ilonggo, ilabi na ang padayon nga paghimakas. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.